Church by City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipapansakar nga karon pastor usab sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga mo sa ulog sa ikanapulo nga kasumaran sa pagtigom sa mga magtutuo dito sa Dumaguete o buhaton ka na sa Ilina 1, God willing, Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Saka September 24. O ang atong gidapit nga magwawali mao si Pastor Ruben P. Hinilya, pastor sa New Life in Christ Baptist Church, Upaw, Tanhay, Negros, Tanay City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sa pulong sa aton Ginoo sa Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 20 kag 21. Aton makita diri ang ginhimo kag ang pagpakamaayo sining gamhanan nga manugpahalab o kon shepherd, manugbantay sang karnero. Akong basahon, 2 ka bersikulo abyan. Karon ang Dios sang paghidait nga nagabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo, ang dako nga manugpahalab, great shepherd sang mga karnero, bangod sa dugo sang dayon nga katipan, maghingpit sa inyo sa tagsa kamaayong buhat sa paghimo sang iya kahuton nga nagahikot sa aton sang nahamutan sa iya itululok. Pagi kay Hesukristo nga sa iya ang himaya sa katuigan kag katuigan kabay pa. Ang Ginoo magapakamayo sa sining mga pulong nga aton ginabasa. Ari diri ang aton dako nga manugpahalab o kon manugbantay sang karnero. Kag ang karnero amo ang mga tumuluo ni Ginoong Hesukristo. Diri sa balang kasulatan si Ginoong Hesus ginpakilala subong nga manugbantay, manugpahalab. Siya maayo nga manugpahalab nga naghatag sang iya kabuhi para sa mga karnero sa 1 kapitulo 10 bersikulo 14. Siya man pangulo nga manugpahalab nga ginpakilala ni Apostol Pedro sa naunang Pedro kapitulo 5 sugod sa bersikulo 1 tubtob sa 4. Ang mga alagad sang Dios nga ginatawag naton nga mga pastors, sila mga ginatawag under shepherds, mga manugpahalab. Pero ang pangulo nga manugpahalab amo mismo si Ginoong Hesus. So si Ginoong Hesus, siya good shepherd, siya chief shepherd. Diri sa Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 20 kag 21, si Ginoong Hesus ginpakilala subong great shepherd, dako nga manugpahalab. May ginhatag siya sa pagkamatod, siya ang ahente sang paghatag sang amay sa mga tumuluo sang iya anak nga amo si Ginoong Hesus. Naghatag siya sa aton sa pagkamatod sinang kaluwasan gikan sa pag-antos sa linaw nga kalayo. Amo ina ang salvation. Naghatag man siya sa aton sang kalinong o pagidait. Amo ina ang serenity nga gin-mention diri sa bersikulo 20, siya Dios sang paghidait, sang kalinong. Kag ini nga kalinong o paghidait, iya ini ihatag pinaagi sa kay Ginoong Hesus, ang great shepherd. Ikatatlo, si Ginoong Hesus nagahatag sa aton sang ginatawag nga kasiguruhan. Siya nagabantay, nagaprotect sa mga karnero. Amo ini ang aton Ginoong Hesukristo. Subong nga maayo nga manugbantay, naghatag siya sa iya kabuhi para sa mga karnero.
Subo nga pangulo nga manugpahalab o kon manugbantay, siya nagadumala, nagapangulo, nagatoy-toy, kag naga-administer sa mga under shepherds o kon sa mga pastor. Ikatatlo, siya subo nga dako nga manugpahalab. Siya nagagwardya, siya nagabantay, nagaproteher sa mga karnero. Ikaw kag ako, subo nga mga tumuluo ni Ginoong Hesus, iya kita ginabantayan. Nagahatag siya sa aton sang kaluwasan, salvation, kalinong, pagidait o kon serenity, kag kasiguruhan, security. Amo ini ang mahatag sang aton dako nga manugpahalab. Kag kun usisaon nimo abyan sa 1 Jes versikulo 9, si Ginoong Hesus nagahatag sa aton sang kahilwayan. Ari dire akon nga pagbasahon sa 1 kapitulo 10 versikulo 9. Ako amo ang ganhaan. Kung ang bisan sino nga tao nga magsulod paagi sa akon, maluwas siya, kag magasulod, kag magagwa, kag makakita sing halalbon. O ari dire ang maayo nga manugbantay sang karnero si Ginoong Hesus. Nagahatag siya sa aton sang una, sa sinina nga bersikulo, no? Nagahatag siya sa aton sang kaluwasan. Ako amo ang ganhan, kag ang bisan sino nga tao magsulod paagi sa akon, maluwas, so kaluwasan. Nagahatag siya sa aton sang kahilwayan, kay suno diri, kag magasulod, kag magagwa. Meaning, absuelto, hapos lang sa iya ang pagsulod, ang pagwa, hindi bala amo ina ang kahilwayan. Ang pinireso, pagsulod niya sa prisuhan, mabudlay sa iya ang pagwa, kay wala siya sang kahilwayan. Pero karon ikaw, abyan, kung magpalapit, magsalig, magbaton ikaw kay Ginoong Hesus, subong imo manluluwas, kag subong imo nga shepherd, maghatag siya sa imo sang kahilwayan. And then, kag makakita sing halalbon, makahatag sa imo abyan sang kabulusgan, satisfaction sa imo nga kabuhi. Ano karon ang imo response o kon ibalos dira sa sining great shepherd, chief shepherd, good shepherd? Kinahanglan nga ikaw mag-alagad sa iya. Service, kinahanglan ang imo kabuhi well-pleasing, satisfying sa iya pagtanaw, kag ikaw magahimaya sa iya. Silinggani dire sa Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 21. Nagdugang dire ang writer sa sining epistle o konsulat nga magahatag kita sang kahimayaan o kon kadungganan sa iya. Maghingpit sa inyo sa tagsa kamayong buhat sa paghimo sang iya kabubuton. Naga-serve. Mahalad naton ang service nga nagahikot sa aton sang nahamutan sa iya igtululok. Magkabuhi kita nga satisfactory sa tubangan sa Dios. We have a satisfying life and behavior before God. And then, paagi kay Jesucristo nga sa iya ang himaya sa katuigan, kagatuigan, kabay pa. Si Ginoong Hesus, siya amo ang ahente, ang dalan man, agon makadala kita sang kaymayaan sa iya kag sa Amay. Ang aton Diyos
isa. Pero nagaluntad siya sa 3 ka mga personas. Ang Amay, ang Anak, kag ang Balaan nga Espiritu. Ang Amay amo ang nagaplano sang aton nga kaluwasan. Ang Anak amo ang nagbayad sang aton nga kaluwasan. Ang Balaan nga Espiritu amo ang nagapahangop sinang kaluwasan sa aton nga mga kabuhi. Ang handom o kung katuyuan sang Dios amo ini nga pinaagi sa kay Ginoong Hesus, makadala kita sang kahimayaan sa iya. Hindi lang karon, kundi bisan pa tubtob sa walay katapusan. Through Jesus Christ, only through Jesus can you come to God. John 14:6, Acts 4:12. Siling ni Ginoong Hesus, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Siling ni Pedro, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. In that name, Acts 4:12 is the name of the Lord Jesus Christ. Ang aton motibo kag aton ambisyon amo gid man sa katapusan, ang kadungganan, ang pagdayaw, kag ang himaya sang aton Ginoo. To whom be glory forever and ever. Amen. This is the highest goal in life, ang paghimaya sa iya. May isa ka creed nga nagasiling, the chief end of man is to glorify God and to enjoy Him forever. Abyan si Ginoong Hesus naghatag sa aton sang iya nga kabuhi, kag mga pagpakamaayo, kag ang ina nga mga pagpakamaayo. They are too numerous to mention. Aton natun-an sa sining mga mensahe diri nga ang mga dulot sang Dios dira sa kay Kristo Jesus, pinaagi ni Ginoong Hesus, amo ang salvation, ang serenity, ang security, ang liberty, kag ang satisfaction. Ang garantiya ni Ginoong Hesus amo ini nga pinaagi sa iya personal nga sakripisyo o kunhalad, kag sang iya nagapadayon nga katipan, covenant, eternal covenant, perpetual settlement of our sin problem. Settled na ang aton problema sang sala. Ang ayan, dapat kag kinahanglan abyan nga ipakita naton ang aton nga pagpasalamat sa iya. Our gratitude to Jesus is demonstrated through our life of service and a life that is satisfying to Him. Now, the ultimate goal that we should, by the grace of God, try to realize and reach is the glory of Jesus Christ. Praise the Lord that Jesus Christ is not only the good shepherd, the chief shepherd, but He is also that great shepherd of our souls. Diyos nga balaan, salamat sa imo balaan nga pulong, nagahatag ini sa amon sang pampalig-on, sang kasiguruhan. Nagatulod ini sa amon sa pag-alagad sa imo kag sa pagkabuhi nga makapahamuot gid sa imo permi. Ilikaw kami, O Diyos, sa pagkahulog sa pagpakasala kag kawayanan sa sini nga adlaw, kag kabay pa kuntani nga amon nga mga kabuhi mangin asin kag suga sa lugar sa tubangan sa makatawhan nga imo kami ginbutang. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kabay pa. Abyan, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati. Nairel, salamat sa imo nga pag-replay. Abner Moreno, Pastor Maymon Sarnicola,
Hamlet de los Reyes, and Cleofi Mulaven. Salamat sa inyong padugay sa pagtanaw kag pagpamati sining aton segment karon. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Ipafrasakar, nagasiling nga ang Dios nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. Dalayawon siya sa aton nga kabuhi. Madamo gid nga salamat. No great